Sa Good Vibes, kung kahapon sa Risa nga ginhimo shortcake, subong kulitis naman nga ginhimo pesto sauce sa pasta. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Kulitis o kun spinach, bisan diin makita ini kag masami ginalakot sa laswa o kun sinabawan, pero pwede ini mahimo nga sauce sa pasta. Kung sa pesto sauce na ang naton ang basil nga ginahimo nga sauce, ang kulitis pwede man. Ang proseso sa paghimo ginpakita ni Chef May Celine Pontespina resultay sa Tilaw, isa ka cooking demo nga kabahin sa kinalipay sa Isabela 2022. Season subong sa kulitis gani sunod sa kay chef, mahapos lang pangitaon. So, ang pesto ni siya, di ba, originally basil ang ginagamit natin. So, since na season subong sa kulitis, so, hinimo ka try to i-improve pala. Ginbutang sa blender kulitis, garlic, olive oil, parmesan cheese, salt kag pepper, kag ginblend tubtub nga nagpino, kag nagsamo na ang tanan. Garlic. Garlic, isa gulpi. Oo, isa pa garlic. So, mo na siya, butang mo siya sa pasta, butang mo siyang bechamel para mabalance. Kunuyag mo hindi masyado kaisog sa flavor, pwede mo man samuan sang bechamel sauce. I-compare siya sa pesto nga basil, mayroon nung kinalaan ng mga kuha niya. Parang actually sweeter siya than basil. No? Okay. Ikaw, ma'am? Not as strong as basil, di ba? Medyo parat si basil. Very mellow. Kasi meron try ko. Itos lang ang pasta sa sauce kag pwede man makadugang sa grilled nga manok o kun tuna para sa dugang nga flavor kag cashew nuts. Ina lang ang proseso, may healthy pasta ka na.